Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, October 6, 2025. Duha patay 5 pilason sa mabungguan sang isa ka van na nagaparking nga dump truck sa Silay. Duha patay sa sunog sa Victoria City. Porsyon sa barangay Mailom sa Bago City, ginbaha na naman. X-ray machine sang Bacolod City Health Office, duha na katuig nagguba. Kag sa Good Vibes, skateboarding community, gin kalipay ang unang covered skate park sa Negros. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginbaha liwat ang barangay Mailom, Bago City matapos ang mabaskog nga ulan sa weekend. Ginbaha ang porsyon sang Puro Katubuhan 1, barangay Mailom sa siyudad sang Bago matapos ang mabunok nga pag-ulan nga nagdugay sa kaping duha ka oras sang Sabado sang hapon. Halos hindi na maagyan ang dalanon sa Puro Katubuhan 1 bangod sa kadalom sang tubig baha. Iniya nakaapekto sa pila ka mga residente kag mga turista nga kuntani magalagaw pa pagkadto sa mga resorts kag kapihan sa barangay. Isa man ka motorista na stranded matapos nga mabasa kag malabot sang tubig baha ang makina sang iya motorsiklo kag wala na nag-andar. Suno kay punong barangay Melchor Psycho sa Mailom nga ila na ini ipalabot sa syudad agud nga mahatagan sa eksakto nga solusyon. Suno kay Psycho, ang lugar nga ginbaha yara sa isa ka pribado nga lote. Sa Facebook post naman ni Konsehala Vicoy Haveliana, ginpahayag sini nga magahimo sila sang investigasyon kung ano gid ang nangin ugat sang pagbaha. Sa nagligad nga bulan, ginbaha man ang porsyon sa barangay nga yara na sa nataasan nga bahin sang Bago. Suno sa mga residente, wala man ginabaha sadto ang Mailom kag sang sinilanggid ini nga natabo. No, meaning ato nga baha supported ang aton nga kalog. Kag number 1 may nag-agi nga truck halin sa babaw. No, dito guro nang usoy ang dubi. Sa number 9 na ibabaw nga bahin sang Ibid Creek sa Banwas ng La Castellana, ang tigayo naman gid nga na clear. Pero ginakahangawaan naman ang sitwasyon sa mga pumuluyo nga yara nagapuyo sa kilid sang sapa. Suno kay Remuel Laho, ang incident commander ng incident management team sa La Castellana, nagpanaog na ang mga volcanic debris kag naglapot na sa naidalom nga bahin sang Taytay sa sitio Tamburong sa Biak na Bato. Pero malapad pa suno sa kay Laho ang dapat nga iga-clear gikan sa volcanic debris. Padayon karon ang clearing operation. Suno kay Laho, may mga 60 ka pamilya nga yara sa kilid ng sapa ang ilang nga ginakahangawan kung mag-ulan. Bungod nga nagpangita na sa iban nga alagyan ang tubig gikan sa Ibid Creek. Pathag ni Laho, base matiphag ang ini nga bahin. Damlag pang siyam ka mga pamilya o kung balay nga ang ila balay ang napuno sa mga balas ang gin-evacuate na. Ang ara bila sa along sa riverbank o sa pangpang sang creek kay usually nga kung magbaha o mag-ulan gaawas kay nagamat-amat natiphag ang mga portion may mga portion na sang pangpang sang Ibid Creek nga nagakatiphag kay na siya nga creek kung sa baga sa halin sang una wala na siya nag-amuna kundi tungod sa paglupok sang kadaon kay tungod niya damo-damo sa mga volcanic materials nga nagtipon so nang tendency nag-awas nangita siya sang mga passage mga alagyan so amo na ano naton kag ang DPWH manggali hopefully nga ipaliwat nila ang Taytay kundi nang daw ka culvert daw ka box culvert ang iyang gamay ang iyang alagyan.
Sa number 8, ginkumpirma ni Attorney Mark Steven Mayo ang City Administrator sa Bacolod nga nag-resign na si Dr. Jack Cabugwason bilang Assistant City Veterinarian sa Bacolod City. Suno kay Mayo, sang Oktubre 1, effective ang resignation ni Cabugwason bangod magapadayon ini sa iya serbisyo sa LGU sang Victoria City. Nagpasalamat man ang alkalde sa Bacolod sa serbisyo nga ginhatag ni Dr. Cabugwason sa syudad antes siya nagbiya sa posisyon. Suno pa kay Mayo, sa karon bakante pa ang posisyon nga ginbayaan ni Cabugwason kag wala pa sang may nagbulos sa iya. Ginpatahag man ni Mayo nga wala sang problema sa mga pending nga proyekto sa opisina bangod antas pa man siya nagbiya nagka-meeting na ini upod ang mga opisyal sa LGU kag mga animal welfare advocates para masiguro ang padayon nga implementasyon sang mga programa. So, it is good nga before sang resignation ni Doc Jack, naka-meeting pa kita with him upod sa mga advocates also, animal welfare nga mga advocates. Kaging lay down nila mga ulubrahon moving forward, and it is Sa number 7, imnanay nagresulta sa Patyanay sa La Castellana. Nagahigda, dugoon kag wala na nagahulag ang 40 anyos nga lalaki sang mag-abot ang kapulisan sa Purok Riverside, Barangay Robles sa Banwas ng La Castellana, Domingo sang aga. Base sa investigasyon sang kapulisan, ubdanay man lang inom ang biktima nga si alias Jordan kag ang suspect nga si alias RG. Apang bangod sang kahulugbon, sila ang naglalisay. Samtang nag-aaway, ginpahog ni Jordan ang bata ni RG. Rason nga nangakig ang suspect, nagkuha sang patalong kag ginlabo sang makapila ka beses ang biktima. Nadakop ang suspect sa ginpatigayon nga hot pursuit operation kag ginahanda sang kapulisan ang kaso nga homicide batok sa iya. Sa number 6 na kumpiskar sa kapulisan na masobra 11.1 million pesos nga balor sang smuggled cigarettes sa operation nga ginpatigayon sa otoridad sa Barangay Talaban, Himamaylan City. Nagpatigayon sa joint operation ng Regional Maritime Unit Negros Island Region kag Himamaylan City Police Station matapos mamutikan ang duha ka persona nga may karga nga mga karton sa ginasuspetsohan smuggled nga sigarilyo sa puti nga Fuso panel truck. Sang gina-inspeksyon na paslawan ang 42 anyos nga driver kag ang 39 anyos nga helper nga magpakita sa dokumento gikan sa Bureau of Customs nga nagapamatuod nga legal ang mga sigarilyo kag nakabayad sa insakto nga tax. Na-recover ang 190 ka karton o 9,500 ka reams sang sigarilyo. Taga Zamboanga City kag Holosulu ang duha ka gindakop nga mga lalaki. Silang may kaso angot sa pagsupak sa Customs Modernization and Tariff Act kag Graphic Health Warnings on Tobacco Products Act of 2014. Sa number 5, panawagan para sa pag-resign kag snap elections mahimo sabat sa sitwasyon subong sa pungsod. Mabudlay pero mahimo mangin sabat. Ini ang pananaw ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa ginpropose ni Senator Alan Peter Cayetano nga mag-resign ang mga opisyales nga nagapungko karon humalin sa presidente padulong sa mga congressman sa tunga sang pagkadula sang salig sang pumuluyo kag magpatigayon sang snap election. Sa post sa Facebook sinila mga udto, ginaklaro ni Senator Cayetano nga wala sang tuyo ang iya nga national reset o na clean slate proposal sa pagpa-resign sa kung sino-man ay han sa paghambal sa presidente, sa vice president, sa mga senador kag sa mga congressmen and women sa pag-resign. Sa ilang nga pag-resign suno kay Cayetano ipatuman ang snap election. Ang sa iya lamang amo nga sa kadamuon sang may kahilabtanan kag nagbenepisyo
kasubong man nangin accessory sa iskandalo sang korupsyon, karon nagakinahanglan sang gilayon kag decisive nga aksyon. Kung bala ini ang matigayon o kung workable, depende na ini sa mga opisyales nga ginpangsambit ni Cayetano suno kay Governor Lacson. Nagkuha man sa nagkalain-lain nga reaksyon ang mga proposal ni Cayetano gikan sa lain-lain nga sektor. It would be, you know why? Because remember the suggestion of Senator Cayetano was not to allow this incumbent to run. So they will take a break for at least one election cycle. So yes, it could be, no? It could be a solution, especially if we elect the person of integrity, no? Or not persons of integrity, and person who is decided to try to eradicate corruption, especially in the higher offices. Sa number 4, probinsya sa Negros Occidental ang maghahatag sang 2 million pesos bilang bulig sa Bugos City sa Cebu nga naigos ng 6.9 magnitude nga linog sang Setyembre 30. Inisunod kay Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsilingan nga iga-adapt sang probinsya ang Bugos City. Sa nagligad nga semana sa idalom sang One Negros Response Team, nagpadala sang teams kag assets para bulig sa Cebu. Nalakip diri ang mga teams kag assets gikan sa San Carlos City, Sipalay City, Silay City, Sagay City, Cadiz City, Talisay City, Escalante City, Victoria City, kag Banwa, Santo Toboso. Suno kay Lacson sa Biyernes, mahimo nga magabalik na sa probinsya ang mga teams magluwas lamang sa Victoria City nga nag-abot sini nga adlaw sa Cebu. Suno kay Irene Bell Plotenia, ang pamuno sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, as of October 5, 92,100 liters ang natigayon panagtag sa duha ka adlaw nga operation. 4,605 ka individuals o 921 families ang tigayon nga naserbihan. Ginapasalamatan sa gobernador ang pag-unong kag pag-isa sa mga LGU para sa Cebu kag iya ginahaylo ang iban nga LGU sa probinsya nga kung masarangan man lamang sang ilang nga budget magpadala man sang financial assistance sa mga apektado nga LGU sa Cebu. We have decided to adopt Bugo, and so we're sending 2 million. Are other LGUs also sending? Do you know? I'm not familiar yet if other LGUs will allow, but of course I encourage them if their budget will allow. I'm encouraging them to also adopt our LGUs in Cebu. Sa number 3, duha ka tuig nga wala nag-ooperate ang X-ray machine sa City Health Office sang Bacolod. Mga X-ray films nga expired natukiban man sa ginpatigayon nga inventory. Natukiban sa inventory team sa syudad sa Bacolod nga sa sulod sang duha ka tuig guba ang X-ray machine kag expired ang mga X-ray films sa City Health Office. Sino kay Attorney Carol Joseph Chu, ang City Legal Officer, bangod sini ang mga pasyente nga kinahanglan na magpa-X-ray gina-refer sa iban nga pasilidad. Dugang pa niya nga wala sang bisan ano nga report nga naghalin sa pasilidad nga nagpabalo nga guba na ang machine. Bisan pa nga duha na katuig ini nga wala naga-operate. Suno kay Chu, importante nga gina-maintain ang mga makina kag kagamitan sa mga health facilities agud masiguro ang husto nga serbisyo sa publiko. Samtang natukiban man sa inventory nga may mga rabies vaccines na nga malapit na mag-expire. Kabangdanan nga hinahingyo sang syudad ang mas maayo nga monitoring kag inventory system para manikawan ang pareho nga insidente. Gina-review na karon sa syudad ang mga proseso sa idalom sa City Health agud masiguro nga ang mga kagamitan kag serbisyo epektibo kag available para sa tanan nga pumuluyo.
expire ang ila X-ray 12 dira sa CTL. So amo na ang gina-check ta subong kay ang info pagid sa aton sa aton inventory team manungduan na katuig ang aton X-ray machine dira guba. So ang kakatabo Sa number 2, duha ka mga babayi patay sa sunog sa Victoria City. Ginbawian sang kabuhi ang duha ka mga babayi sa nagluntad nga sunog sa Tirad Pass Street, Lopez Subdivision sa Barangay 6, Victoria City, kaina sang kaagahon. Ang 58 anyos nga biktima ang na-cardiac arrest samtang ang 35 anyos nga babayi ang na-trap sa sulod sa CR sang iya nga balay. Sa investigasyon sa Victoria City Fire Station, nagsugod ang kalayo sa kusina sang balay sang 35 anyos nga napatay. Wala masunog ang balay sang 58 anyos pero sa pensar nga nadalahig ang iya balay, nalipungan ini kag na-cardiac arrest. Ang 35 anyos naman na nasapwa na lang sa sulod sang iya nga banyo. Ginsiling ni Fire Officer 1 John Jeff Basa, Chief ng Intelligence and Investigation Section sa Bureau of Fire Protection sa Victoria City, nagkalasunog ang 3 ka mga balay nga himo sa light materials. Sa inisyal nga investigasyon, nagsugod sa electrical wiring ang kalayo. Suno kay Basa, ila na ginpadala sa Fire Laboratory Service ang physical evidence nga nakuha sa fire scene agud mapat-od gid ang gintunaan sa sunog. Naglawig ang sunog sang kapin 1 ka oras kag gindeklarar nga fire out mga 1:58 sang kaagahon. Samtang duha ang pilason sa sunog nga nagluntad sa Purok Pine Tree, Barangay Bata sa Bacolod City, Domingo sang kaagahon. Nakaangkon sa mga paso ang mag-asawa nga nagaistar sa nasunog nga balay. Kag sa number 1, duha patay, 5 pilason sa mabungguan sang isa ka van ang dump truck nga nakapark sa Silay City. Duha ka personang kumpirmado patay samtang 5 ang pilason sa nagluntad nga pagbungguanay sang salakyan sa Sitio Rosario, Barangay Gimbalaon sa Silay City, Domingo sang hapon. Makita sa sining CCTV video ni Kagawad Noel Denosta nga ginpadala sa K5 News FM ang pagbunggo sang van sa dump truck kag paglabog sa mga pasahero sa dalan. Nagwa sa traffic investigations ng Silay City PNP sakay sa Toyota Light Ace ang mga biktima gikan Sitio Lantawan padulong sa proper sang Silay sa naglapaw ang salakyan sa pihak nga lane kag nadulaan sang control ang 31 anyos nga driver. Nakabunggo ang van sa nagapark nga Isuzu dump truck sa higad sang dalan. Nagkalaula ang mga pasahero nga nakasakay sa likod sang van. Nagtupa sila sa sementado nga dalan rason sang ila pagkapilas. Gindala sa ospital ang mga pilason nga pasahero apang duha sa ila ang ginbawian sang kabuhi. Samtang gindetain ang driver sa Toyota Light Ace sa Silay Police Station. Sunod sa pulis, naobserbaran nga yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon ang driver. Sa Hunyo 27, 2025, may nagluntad man nga pagkatumba sa isa ka truck sa daligdigon nga parte sang dalan sa Barangay Gimbalaon kung sa diin 7 ang nagtaliwan kag 17 ang pinason. Sa Good Vibes, ginkalipay sa skateboarding community ang bago lang gin-turnover nga pinakauna nga covered skate park sa Bacolod nga makitaan sa Barangay Vista Alegre. Sa Bacolod City may katapos ang Philippine team sa skateboarding. May report si Romeo Subaldo. Ini ang 23 anyos kasi Cindy Lucer na sa STI West Negros University. Katapos ang Philippine team sa skateboarding sa 2019 nga SEA Games. Sang bulan sa Agosto, naging champion man siya sa skateboarding competition sa Baler.
7 years old pa lang siya sa nagsugod siya sa skateboarding. 5 years siya nga nag-training sa Manila kay wala sang skating facility sa Bacolod. Sang Sabado, sa pag-turnover sang skate park sa local officials ng Bacolod, nagkadto siya. Nalipay siya nga may amo sini nga pasilidad sa syudad, ilabi na nga sa December, makumpit naman siya sa SEA Games. 5 years ka sa Manila, training ka rin. Dito ka pag-training? Kay tungod? Ay, Wala amo ni nga facility. Subong pa lang may mas skate park. Tungod may amo ni, baka nako siya nga bulig para sa imo. Oo, sobra kag sa mga mga friends ko, mga local, mga bata, damo mga bata nga sagad mag-skate nga may future. Ga-enjoy sila eh. Oo. Ga-enjoy sila. Kadamo kuno sang iban pagid nga mga kaparehos niya nga competitive sa patag ng skateboarding nga sarang mahanas pagid ang abilidad pinagi sa sining skate park. Isa sa mga nagduso nga mabutangan sa skate park sa Bacolod amo si architect Paulo Hipulango. First year college pa lang siya, sanggin sugura niya ang paglabi sa mga local officials sa skate park bilang isa man ka skateboarding athlete. Architect na siya sa natagaan ini sa katumanan, mga 20 man kuno katuig ang pagpaningwa nila. Dream come true para sa iya nga may skate park na nga international standards nga ari diri sa Bacolod. Which is it's one of the best mga skate parks sa Pilipinas sa Subong. Are? Kita lang may covered pagid eh. Kay usually open ang iban. Open siya, it's outdoor sports. So kita lang may so pwede ka kampak almost 24/7 kung okay, may sigang suga. So is this something that you can be proud of, Bacolod? Yes. Kaya it's for me it's almost a dream come true for the sa city. We've been requesting this since first year college. Asa na graduate ko architect, asa na asawa ng mga bata nako at sa tuman man. Doka after 20 years. Grabe. Magluwal sa skate park, may multi-purpose center man kag turnover sang Sabado ang DPWH sa local officials sa Bacolod. 1,200-seater nga do kasubong sa gym ang pasilidad nga air condition. May mga banyo, wooden flooring para sa basketball kag may bleachers. Magluwas sa basketball games, isa man ini ka venue para sa meetings, incentives, conferences for education kag sports building o kunmaises. Sunod kay Bacolod Lone District Congressman Albi Benitez, may mga area sa Pilipinas nga nangin benepisyaryo sa sininga proyekto sa National Office ng DPWH. May mga skate park kag multi-purpose gym nga gin-download sa malain-lain nga lugar. Isa ta sa ginpili. So amo na ang rason na I think we are very blessed given this project. Sa subong, ipaidalom sa paghinakop sang GSO office ang ini nga mga pasilidad. Sunod sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, samtang ginaplastar pa ang tanan para masigurado nga mahalungan ini. Government properties are under sa GSO. So temporary na create lang ko na team which ensure ang pagbantay, pag-maintain ang electrical, then ang pag-manage sa skate park. Pagdating ang rules of skate park, we have to coordinate with Skate Pilipinas. They're the ones na nagdusog for the construction of this coming from the national government. Ang duha ka mga pasilidad nagabalor tanan sang 241 million pesos. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Of course, kita nag-shoutout sa ating mga live viewers kay Jocelyn Loquero. Good afternoon, Digicast team. Happy Monday, everyone. Shona Evangelista Queredo, good afternoon, Digicast Negros watching from Singapore. Lindol Sunyo, maing hapon Negros. Jubeya Yap Janala, maing hapon Miss Barbara Mijares kag Digicast Negros, nagalantaw, nagatanaw halin sa Baguio City. Kay Gloria Bantique, good afternoon Digicast, kag Ma'am Barbara watching from Pulupandan. Hello sa taga Pulupandan. Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros, NIR Miss Barbara. Sandra Zarzuela Chispa Fontejon, gandang hapon po sa lahat ng viewers and listeners. Mirna Garrido Clavel, good evening Digicast, watching from Payao. Kay Maricon Gamboa Hayashi, good evening Miss Barbara Digicast, watching from Japan. Romel Mahilong Galyo, maayong hapon Ma'am Barbara kag Digicast
Negros. Kagamuyato ang top 10 stories of the day, tugtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.